Mga tunog sang letra. Ano ang tunog sang letra A? Letra A, letra A. Ano ang tunog sang letra A? A, A, A. Ano ang tunog sang letra B? Letra B, letra B. Ano ang tunog sang letra B? B, B, B. Ano ang tunog sang letra C? Letra C, letra C. Ano ang tunog sang letra C? K, K, K. Ano ang tunog sang letra D? Letra D, letra D. Ano ang tunog sang letra D? D, D, D. Ano ang tunog sang letra E? Letra E, letra E. Ano ang tunog sang letra E? E, E, E. Ano ang tunog sang letra F? Letra F, letra F. Ano ang tunog sang letra F? Ano ang tunog sang letra G? Letra G, letra G. Ano ang tunog sang letra G? G, G, G. Ano ang tunog sang letra H? Letra H, letra H. Ano ang tunog sang letra H? Ano ang tunog sang letra I? Letra I, letra I. Ano ang tunog sang letra I? E, E, E. Ano ang tunog sang letra J? Letra J, letra J. Ano ang tunog sang letra J? J, J, J. Ano ang tunog sang letra K? Letra K, letra K. Ano ang tunog sang letra K? K, K, K. Ano ang tunog sang letra L? Letra L, letra L. Ano ang tunog sang letra L? L, L, L. Ano ang tunog sang letra M? Letra M, letra M. Ano ang tunog sang letra M? Ano ang tunog sang letra N? Letra N, letra N. Ano ang tunog sang letra N? Ano ang tunog sang letra N? Letra N, letra N. Ano ang tunog sang letra N? Ano ang tunog sang letra NG? Letra NG, letra NG. Ano ang tunog sang letra NG? Ano ang tunog sang letra O? Letra O, letra O. Ano ang tunog sang letra O? O, O, O. Ano ang tunog sang letra P? Letra P, letra P. Ano ang tunog sang letra P? Ano ang tunog sang letra Q? Letra Q, letra Q. Ano ang tunog sang letra Q? Ano ang tunog sang letra R? Letra R, letra R. Ano ang tunog sang letra R? R, R, R. Ano ang tunog sang letra S? Letra S, letra S. Ano ang tunog sang letra S? S, S, S. Ano ang tunog sang letra T? Letra T, letra T. Ano ang tunog sang letra T? T, T, T. Ano ang tunog sang letra U? Letra U, letra U. Ano ang tunog sang letra U? U, U, U. Ano ang tunog sang letra V? Letra V, letra V. Ano ang tunog sang letra V? Ano ang tunog sang letra W? W, W. Ano ang tunog sang W? W, W, W. Ano ang tunog sang letra X? Letra X, letra X. Ano ang tunog sang letra X? X, X, X.
Ano ang tunog sa letra Y? Letra Y, letra Y. Ano ang tunog sa letra Y? Y, Y, Y. Ano ang tunog sa letra Z? Letra Z, letra Z. Ano ang tunog sa letra Z? Z, Z, Z. Salamat sa paglantaw. Bye-bye!